Hindi, sa isa ka town, I think, sa Quezon Sa Quezon. province. Ah, Oo, nga naghambal ila mayor niya, ang tanan nga mga single, single. live ka mo. Live. Tapos may 2K pa. May 2K pa ka mo Bas- pang Valentine's. Basta may proof lang nga nag-date ka gidya. Kaya kung hindi ka may mo na, Akin ang lang may may proof picture na. dapat. May proof na may date ka. Kaya kung wala Gusto. ka sang date, ibalik mong 2K. Kaya sige kwarta, alam mo lang. Oh, yung kwartaw mo lang blakad. So, may kag-date siya. Kaya wala kaya ka, kung sa kwan pa, bingkong. Bingkong gidya. Bingkong kaya. So may may proof gid dapat. May nag-date ka. Oo, Grabe, no? No, tani diri sa ato no manaw. Gusto ko sa mayor lang tanan niya may kuan ka gidya kanalan may in a relationship ka gidya. Oo. May Pwede mo ni si mayor lang niya si Atia ganito nga kuan lang to in a relationship. Tracy, pala to. Ay, kalay. May pasagali kalakat sa Antique. Away Sa pa. Pagoro. Sa ito yung bayan sa nalipat ko ligad. So way pa sa kalakat sa Mga Antique. April, guro ay. So hindi pa ta kapabot sa ano ganing sa Antique mga. Butan, may guro ang baluda sa delicacy sa Antique. Kuha mang guro gyapon mga si mga budbud may. Basi, Mo na guro. to sa Antique kag okay daw very good no. Happy Aliwat Valentine's tanan. Oh, good morning dira kay Mayor May Nicor. Yes, good morning, Thank you, Mayor. kag salamat no. Kay kuha ko na to sa invite ko na to sa aton nga candidates forum bala. Kag okay na to siya. Good morning da kay Dennis Richard Tibor Roma. Araw ng mga puso-pusong masaya at sa may mga pusong sawi. Ay, may hugot siya. Lain. Oo. May ugot siya tuod kayo sa mga stories niya wala sa Facebook. Kami mo din ng maraming Broken-hearted siya. maraming puso Then. sa sagingan. Puso ng saging. Sari-sari pa na siya. Pwede May mo para pusong ano? tapat, may puso ng tundan. Ay, Na wow! may Kantahan mo pusong ganyan. dalaga at pusuan ay pusong tapat at Di ba nag-timing pusong ako niya? salawahan. Ay, Na- palakpakan. Ako na yung special number sa mga Valentine's Day. Oo. Pero ang namin na ngunit ang puso ng magulang, ang siyang tunay na nagmamahal. Yeah. May ka nakabot na kantay. Subukan ko na kabati. Subukan ko na actually kabati nga kanta. Amo ka lang mate. Salamat kayo sa pagpabati sa akin. Kanta na namo, gagana kanta na mo so mag Valentine's Day sang elementary pa kami. Amo na sang dibag at maraming puso sa sagingan. Kaya mami maatin ko pong sisi. Ano na ha? Mga Atin ko po sing-sing? Hindi man na pagbalinta. Hindi mo na yamo niya, Bi. Kaya kami abot na kami ng mga kanta. Ilocano na, di ba? Ilocano song. Dating ko po sing-sing. Hindi ko hasta lang ko dake, hindi mo ko malumag sa ilo. Ganyan tempo ka, And- amanaki eti. Na. Sabi mo ikaw lang. Ayun mag Valentine's Day kalito. Damo ka mo dumduman. Yes, yes. Sila sa naligad ganito ga programa bla. May mga kanta si Action Eden, may mga kanta mo, kanta daw ano bla. Sabi kuan dio si Muriel bla to mo. Nya hiram, hiram. Kamal ka sa hiram. Nagganito ang sana. Di ba? Ikuik balokoy niya sige bili ko hiram sa Dio. Ka very religious. Stand by sa mga balita lokal. Show Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka 29 anyos nga tapasero matapos ginsulod ka gintiro sa iya mismo nga balay sang iya lang mismo tiyo. Dira sa may Purok 6, City Nursery, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Kahapon isang aga.
Ginkilalang biktima nga si Bertito Mabit Rosso Jr. sa Barangay Biao sa uman nga Banwa. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag sa asawa nga si Mary Grace, 23 anyos, nga alas 5 kahapon sang aga. Duha ka mga lalaki ang nagpamangkot sa gwa sa ilabalay kung diin ang lagyan pakanto sa Biao. Suno sa asawa, nagduda siya sa hulag sa duha ka lalaki tugtog nga nagwa ang yabana. Sang makagwa ini ang ginlutang sa makaduha ka beses apang wala maigo. Matapos makaduko ka makadalagan pasulod sa balay siya tiyo sa unhan lamang sa ilapuluyan. Ini siya ang ginsulod sa gyapon nga bisan nga nagpanago na sa idalom sang katre. Si Rosso nga may pilas sa naglain-lain nga bahin sa lawas nga ginturaan sang iya kamatayon. Sunod naman kay Diana Rose Palsario, ang hinablot sang biktima, anom sila sa sulod sang balay sa magsunod ay tiyo kang magpahayo sang bulig. Duha man ni Diana, isa sa duha ka matagluta ang nagtaya sa ila sang armas kag nagpagwa sa ila sa puluyan. Tatlo ka malupok ang namatian sa sulod sang puluyan. Samtang palagyo sa gilayon ang mga taglutang kag nagpalupok pa sang isa ka bes. Ining insidente mo kuntan ang respondihan sa kapulisan sang binalabagan PNP apang ginpalukpan sa inapatihan landmine kag ginambush ang inasakyan nga patrol car sa Purok Candida 2 Barangay Biao, Binalbagan. Pilason ng 3 ka mamiyembro sa Binalbagan Police Station matapos palukpan sa improvised explosive device o IED kag ginaambush ng armado nga tao ang ilang ginasakyan nga patrol car sa highway sa Purok Candida 2 Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan kahapon sang aga. Ginkilala mapilason nga Sanday Police Lieutenant Charles Richard Casalan, Deputy Chief of Police sang Binalbagan Police Station, Police Corporal Julius Tranquilero, alert team member sang alert team member kag Police Staff Sergeant Brian G. Ganzon nga driver sang patrol car. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Binalbagan Chief of Police, Police Major Elendy Ribosquillo nga alas 6 kahapon sang aga nakabaton sang tawag ang ila talatapan halin kay kagawad Darren Galyaza nga may gintiro nga persona sa Purok 6 Sitio Nursery Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Nagresponder mga kapulisan apang pag-abot sa highway sa Purok Candida 2, mga 20 kilometros halin sa police station, isa ka improvised explosive device ang naglupok sa puno sang sambag sa kilid sang dalan dungan sa paglabay sang patrol car. Matapos sini sunod-sunod nga mga lupok ang nabatian apan nakatingwa nga makabalos ang kapulisan. Responde regarding sa may natao nga napatay dito sa nursery sa Sitio Candida, nursery sa Barangay Biao. So unluckily pag-abot nila dira sa Candida prior sang nasapuan nga bangkay 1 kilometer away from detachment sang Kaadira. Dito sila gibakbakan kag naglulupok ang IED ang nag-cause ang injury sa atong mga tropa. Kabahin sa pagpahayag ni Police Major Elendy Ribosquillo. Kabahin sang pagpahayag ni Police Major Elendy Ribosquillo. Nagapatahan patubtob karon ang manhunt operation sa idalom sang 94th Infantry Battalion upod sa mga kapulisan sang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa possibly exit area sa makatapos ang New People's Army nga ginapatihan nag-ambush sa kapulisan sa Binalbagan Municipal Police Station. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang pag-ambush ng NPA sa kapulisan isa ka klaro nga paglapas sa international humanitarian law bagod ang tuyo kuntani sa mga otoridad amo ang pagresponder kapag imbestigar sa natabong nga pagpatay sa isa ka sibilyan apang ginpalukpan sang improvised explosive device. Nagapati man si Pasaporte nga gin-set up o kung ginplanuhan sang NPA ang natabong nga pag-ambush sa mga kapulisan. Mayangot sa gyapon sa mga balita, unexpected. Ini ang reaksyon ni Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol sa natabo nga pag-ambush sa patrol car sa Binalbagan Police Station kahapon sang aga sa Purok Candida 2 Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag sang alkalde nga ginhimo lamang sa mga kapulisan ang ilobligasyon sa pagresponder sa natabo nga krimen. Suro kay Mirasol, malinong kag mataway ang lugar nga natabuan sa insidente. Si Mirasol ang persona nga nagpadulong sa ang personal nga nagpadulong
pagdulong sa Binalbagan Police Station agud si saon na natabo kag kamustahon ang kahimtangan sa mga pulis nga napilasan 3 sa 7 nga nagsakay sa patrol car. Ang napilasan kalakip ang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Charles Casalan apang luwas man sa katalagman. Sila ang nagaresponder kung tani sa natabo nga paglutang o kung pagluthang patay sa isa ka persona sa Purok 6 Sitio Nursery Barangay Biao sa Amuman nga Banwa. Well, unexpected. Kahit ilayin man yung intensyon nila, no? Type of police matters. Pagsaka nila to, dali somewhere along the way, kaya mo nagtabo. Ngati, wala gidya kasi lakatropa diya, police matters nila. Ang kabagin sa pagpahayag ni Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol. Ginakondinara sang Police Regional Office 6 ang patraidor nga kaymuan sang Communist Terrorist Group matapos ginpalukpan sang anti-personnel mine ang mga nagaresponder nga pulis ay dalom sang Binalbagan PNP sang kahapon nga adlaw sa Sitio Candida, Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Suno kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sakay ang kapulisan sa ila police patrol car nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan kag padulong kuntana sa Sitio Candida para mag-responder sa shooting incident sang gulpi lang ginpalukpan o ginpalupok sa mga ginaligar terorista nga hubon ang anti-personnel mine kag nagbayluharay sa luthang. Dugang pa ni Solis nakaangon sang minor injuries ang si Lieutenant Casalan kag si Police Corporal Tranquilito. Makita lang hindi gid maayo no ang ining communist terrorist group nagapakita lang ang ilang mga tinutuyo is hindi maayo kag always patraidor ang ila strategy no sa pag-inflict sang damage sa aton nga mga kaupdanan sa kapulisan. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagtaliwan ang anay Secretary General sa Sentrong Samahan ng Chuper at Operators ng Negros o kon S-Zone nga si Jesse Ortega kahapon sa aga Pebrero 13. Si Ortega isa ka senior citizen na nagtaliwan sa balay sa iya bata sa Barangay Daga, Siyudad San Cadiz. Suno kay United Negros Drivers and Operators Center kon Ondok Secretary General Diego Malacad, ginbisitahan pa nila si Ortega sa nagligad nga semana apang ila nakita nga maluya kag malain ang kahimtangan sa kainglawas ng ila ginakabig baganihan sa transport sector sa probinsya. Pagpahayag ni Malacad, tuman kadako ang nangin kontribusyon ni Ortega sa pagpakibato sa kinamatarong sa mga drivers kag operators sa probinsya. Nagmando na si Malacad sa tanan nga drivers kag operators sa idalom sang undok nga magatakod sa itom nga ribbon sa ilang mga salakyan bilang pagpakita sang kalisod sa kamatayon ni Ortega. Sunod naman kay S-Zone Negros Occidental Chairman Albert Villanueva, nangin haligi na sa industriya sang transportasyon si Ortega. Ang bangkay ni Ortega ang gindala naman sa isa ka funeral sa siyudad sa Bacolod apang wala pa may buluan sang undok ang desisyon sang pamilya kung diin ini ihaya. Public restriction sa Alert Level 1 pagkakason. Samtang kanamuon sa mga OFWs kinaghalin sa pungsod, nagtaas sunod sa POEA. Ang detalye sa Balita National sa magulik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka. Okay, sige. Ang akon nga, wag ko lang na di parahan gali, ang akon nga cellphone, YD. Ay, Masig namin nag-greet to sa akon bala Happy Valentine's. Bala hindi ko tayo masabat. later na lang later man lang Sabton ko nagyapon, ha? Masig lang siling bala nga ginabaliwala tablang greetings bala nila. Masi Tofago, good morning. Oh, ari si Atia, ho. Happy Valentine's Day. Kuno butangan mo gid day, Atia, ha? Oo. Kaya kung Valentine's lang kulang na. Kulang na, butangan mo gid day. Oo. Sa kay Suset Alunan, Happy Valentine's Day man. Rona Rihida Trava. Happy hapoy? Happy gid. Happy. Hindi niya hapoy. Hindi niya kapoy. Kag kay tatay niya Teddy, sa bata niya kasi Tuto Ian J. Sa sweetheart niya, kung diin ka man nga lugar, labuton kagid sang I love you ko. Sana. Puwerte si Rona. Puwerte na. So sweet. Kung diin ka man nga lugar, do sa Action Radio, no? Kung diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Yaya, sa diin ka man nga lugar, labuton kagid sang I love you ko. Grabe, no? Andrea Huelar. Sige. JR Pabalinas Panagiton. Kag kay Remar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa. Hindi gani. Sitio ano to man? Di na tong Lupa gina. Barangay Sag-ang sa La Castellana. Yes, good morning dira sa mga taga La Castellana, no? Sa kay Kapitan Nakayama dira, kagawad na Nakayama subong. Siya nang atabla sa Nature's View. Nature's View, no? Nature's View. Yes, good morning dira. Ano ganitong namian to tong atong ano tuna pie? Tuna pie to or dough bread lang to. Pie guro. Hindi, dough bread lang to siya. Ang gingamit, pero namin. Not sure, nalipat. Good day everyone! Ako balik si And. Sa my Nature's View sa La Castellana. Sa nakakadto kami to, kalusot kami to sa kundi nagkakantilado to. Kalusot kami sa piyak to sa Fabricanos bila. Nagkadto kami to. Sa piyak pagit. Che Zamora, good morning man. Dito may barko to sang Pirates of the Caribbean la do. Ay, true. Doon sa Pirates of the Caribbean. Alam man to pagkatatot sa last kay inulan to madaan. Eddie Lowe's, Mark Agaman, kagay nanay niya Sabel, Alagad Kevin Henry. Good morning. Dan na ni siya basta si Alagad Kevin Henry ya na share na iya gina like and share, no? Yes. Action boy araman si Sir Edwin Pinadag, si Miss Jinky Dialagdon. Yes, good si morning. Ma'am Maria Luisa Melos kag si Sir Philip Alonsagay. Watching lang sila Action Watching boy. sila but good morning and happy Valentine's Day, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, no? Kag kay Dr. Matt Mayo. Amo tanong ang gift ay ni Dr. Mayo kay kuan man kay Ma'am Van. Advance na mo na tuguro ang car. Ang yes, diba? Ang Infinity. Amo na to siguro, no? Siling na tiya niya, nabilin ang day. Sa tinabilin, day? Nabilin. Lugay na dati ya. Kulang ito yung day. Kulang ito yung day. Bernie Garucho.
Good morning man sa imo, no? Kag kay Ma'am Luing Melo sa Arizona nga niya, I love you, ARB. Wow, we love you too, Ma'am Maria Luisa Melos. Sa tanan in love, no? In love man na tanan. In love man tanan. In love sa imong mga pamilya. In love sa imo Sa imo trabaho. Sa imong kahagugma. Ikaw, ibig sa trabaho, in love ka man sa trabaho mo? Of course, Of because you course. need to love, you need to love your work. I Need know. Ay, kalain. I know I need to be in love. Yan. Karen Carpenter. Amo na isa sa mga kanta ni Karen Carpenter nga, oo. Dami tingog, no? Dami siya tingog. Sa tanan nga mga babae nga Bugnaw, singer, I think sa siya gid akong pinakananamian. No, Nagkanta. pertigit siya. Karami pa siya nga mga Karen songs. Carpenter. So, simple lang wala, bro. Ano gid ang iya nga tingog, action boy. Wala Kabati, ko- pro, kabati ko yung kwan. May hara ko na sa galing kayo nadula. Tubla. May hara ko sa una nga acapella nga tingog yaya. Bali, kundi patay na si Karen Carpenter. Ah. Ang mga songs niya, may hara nga daw teknisya or something nga daw muna nga. Gin kakasya ang kwan. Gin, Ate, meron na subong. Pwede mo na, downloadan ta ka na sa app. ah, Pwede mo na siya makakas ang background music. Iya lang yun yung voice yan lang. ang voice. Ah. Na, may matiyan mo. Siyempre. Karen Carpenter's ni Action Boy. Sorry lang kung sila. Namin man tingog si, si Anne Murray. Anne Murray. Ano Oo, kanta na yan? Ha? Ano ganit na? Anne Murray. Let's see. Kaya mo yan. Doon na lipat ko. Search dami. Sige, search tayo para kantahon ta. Day after day? Hindi, yan ang ikuha ni Karen Gabers. Day after day, I may face the world. Ay, hindi, lipat ko kung ano. Hindi, kay kuha na Karen Carpenter. Anne Murray. Just another woman in love. A kid out of school. Perfect. Another woman in love. Kag ang You Needed Me. You Na. Needed Me. Kabalo ka na sa mga mama. I cried a tear. Ah. Wipe it dry. I was confused. You cleared my mind. Klein. Sabi, no? Tanan daw, clear lang ang mind. Hindi kina-clear yung mind kung mabisita si Judith. Kag Judith, si kasi Juna. Budla yan, hindi na mag-clear yung mind. Yeah, kuha ka na, confused. Oo. So, di subong gini man guro, tsaktuhan gining visit ni Judith kag ni Juna. Oo, porque sa Kay katulog. Bispiras. Ang lain sa mga tulugan ka na ni Junit, ka di Juna. Anan. Kaya ti, masikastod mo na sa Valentine's Day. Lain Ang bayad mo. Stand by na sa dungang naton nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginapreparahan na sang gobyerno ang pagkakas ang restriksyon sa mga pampubliko nga salakyan kag mga establishmento nga isa ini ka indikasyon padulong ng pungsod sa new normal. Sunod sa Department of Health, ini kumparayon na ang pag-ayos sa sitwasyon sa pandemya sa mga maabot nga inadlaw. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kakasuna ang mga restrictions sa public health kag transportasyon sa tion nga magsaylo na sa new normal system ang pungsod base man sa protocol sa idalom sa Alert Level 1. Ginpahayag ni Vergere nga ang new normal ang katumbas na sa Alert Level 1 sa dapat yara sa minimal kag low risk na ang bugos nga pungsod. Dapat nga mas manubo sa pito ang daily attack rate kag manubo man ang healthcare utilization para madeklarar ang Alert Level 1. Ginpaandaman sang grupo sa mga COVID-19 data analysis kag doctors ang plano nga pagpanubo sa Alert Level 1 sa pila ka mga lugar. Sunod kay Philippine College of Physicians ug PCP President Dr. Maricar Limpin, dapat maidinyosaon sa gobyerno ang positivity rate kag average daily attack rate antes bag-ohon ang alert status sa iban nga mga lugar. Dugang panilimpin antes sa halugan ang alert level sa National Capital Region. Siguraduhon man nga preparado man ang iban nga rehiyon sa pungsod Pilipinas. Sa idalom sang Alert Level 1 ang intrazonal kag interzonal travel ang panugutan nga wala sang restriction sa edad kag comorbidity. Ginpanumdum naman sang Department of Health sa mga lokal nga gobyerno nga magsunod sa pulisa sang Interagency Task Force sa pagpasulod sa mga hindi pa bakunado nga mga dumuluong. Ginhimo sang ahensya ang panumdum matapos nagpasugot ang probinsya sa Cebu nga batunon ang unvaccinated foreign travelers umpisa sa Marso 1. Sunod kay DOH spokesperson Maria Rosario Vergere, dapat konsulta sa Cebu ang IATF antes nila ginpagawa ang pulisa. Sa direktiba ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, ginakalanan lamang nga may negatibo nga swab test result ginagawa sa nakaligad nga 48 oras ang dumuluong bisan pa nga ini ang unvaccinated o kon partially vaccinated. Sila ipaidalom sa liwat sa swab test sa Mactan Cebu International Airport kag magapaidalom sa facility-based quarantine antes liwat magpaidalom sa swab test sa ikalimang adlaw. Sunod naman kay DILG spokesman Jonathan Malaya, pag-istoryahon nila si Garcia angot sa direktiba sini. Ginpayag sang Philippine Overseas Employment Administration kon POEA nga nagtaas na ang kadamoon sang mga nagahalin sa Pilipinas nga overseas Filipino workers humalin sang 2021 bisan manubo sa gihapon ang demand para sa OFW si kumpara sa tungula pa sang pandemya. Ginpahayag ni POEA Deputy Administrator Bong Ventura plan nga ang pinakamadastig nga nakabangon sa tunga sang pandemya among seafaring industry kag madamo na nga seafarers ang nakabalik sa trabaho. Amat-amat naman nga naka-recover ang mga land-based nga trabaho apisar nga mahinay ini. Bagod man sa pandemya, naka-oportunidad ang mga madamo nga professionals kagaya sa mga truck drivers, nurses kag mayara sa IT sector. Nagadamo naman ang mga demands kag request gikan sa United Kingdom, Germany kag Japan para sa mga healthcare workers labi na sa mga nurses kag caregivers. Igalansar naman sang Department of Environment and Natural Resources Forest Management Bureau ang isa ka semana nga tree hugging campaign. Magasugod ang kampanya kadungan sang Valentine's Day karon nga adlaw Pebrero 14 tubtob Pebrero 18. Sunod kay Environment Secretary Roy Simatu, tinutuyo sang kampanya nga may baluan sang publiko ang kaimportansya sang kahoy ilabi na sa pagsolbar sa problema sa climate change. Ginakabig man ni Simatu ang tree hugging activity
ang kabayan sa collective actions para sa pagtipig sa dunang manggad. Nagakabalaka naman si Senadora Leila de Lima sa sitwasyon sang 26 ka mga manugbulang at tubtub sa karon nagapabilin nga missing. Suno sa Senadora, kahinay sa investigasyon sang kapulisan. Una na nga na-report ang pagka-missing sa 4 ka mga manugbulang sa Bulangan sa Santa Cruz, Laguna, ginsundan sa pagka-missing sa 6 ka iban pa sa Santa Ana, Manila. Sa karon nagapabilin nga mga missing ang 26 ka mga manugbulang kag suno sa kapulisan, may mga ginakabig na sila nga persons of interest sa kaso. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Inyong gimamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning. Ako ng Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition o pudyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.